Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, Pizza 13 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sudurte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Isa kalalaki dakop sa buy-bust operation sang La Carlota PNP. Checkpoint kag police visibility patrol sa mga call center ginmando ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Marter sa iya kapulisan. Mga balita naton sa City Hall, balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Mas gusto ni House Majority Leader kag lakas Christian Muslim Democrats President Ferdinand Martin Romualdez nga ang pinakataas nga posisyon sa pungsod ang papilian sang bag-o nila nga miyembro nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Romualdez, suportado sang partido kung anuman ang desisyon sang alkalde, pero kung silang masunod ang pagka-presidente, ang luyag nila nga papilian ni Inday Sara. Ginasaligan ni Romualdez nga ipagwa ni Mayor Sara subong nga weekend ang iya sini desisyon antes ang deadline sang COMELEC sa substitution sang mga kandidato sa Nobyembre 15. Amuning mga mainit nga mga balita politika ang ginabantayan. Ano gid bala ang papilian ni Inday Sara? Kung magpapili siya presidente, automatic pwede siya kabulos sa nagfile sa pagka-presidente nga miyembro sang lakas CMD. Amo ini ang ginahulat sang tanan. Question: pwede man kadaog si Sara nga wala sang vice-presidente? Question: kung ang lakas CMD ang papilion, sino-ayhan ang ilaluyag nga mangin vice ni Sara Duterte? Alas 6:30 karon tulutandugon tay na ang pila ka mga isyu politika plus kung may posibilidad nga may napilian na nga mangin vice-presidente pananglitan magpapili ginman si Sara Duterte. Action Radio Philippine Standard Time las 4:04 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Aber, kamusta ng palibot sang siyudad sa Bacolod? Dugay-dugaya,
Tawgan tana ang aton patrol. Good morning landa kaduming Istrabon, Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor nya gapangapi. Kay Zen Cabales, good morning man. Kay Ters Birgara Sanso, may lang nga pag-monitor, nagamonitor live sa Moises Padilla. Si Milili Oligo, Tamyaw Kabini sa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Si Joel Abansinya, good morning, nagamonitor sa Nae Cavite. Dira kay Philip Isulat, good morning, from Buen Retiro, Talisay. Good morning, taga Talisay. Kay Marilo Tanilio, morning, gamonitor kami. Dira o sige, pamilya Kahilig, kag Tanilo family. Dira sa Mansablay, Isabela, padayon nga naga-monitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na, aber mga obserbasyon report sa aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang siyudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, actually mga major road section, Fred. Basa, no? Ang dalan kay ulan makadali. Subong nga kagahon niya action na Fred from dalan sa Burgos, dalan sa Lacson, even ang dalan sa San Juan, going downtown the area, ang basa, no? Sa sining kagahon. So sa atong sining mga kauturan, extra gid nga paghalo nga sa pagdala sang salakyan, gayad to nga mangin matawhay safe, no? Sa atong sining mga kauturan, ang pagpadala kasi nga ila sa lakyan, manginduha, guma, 3, kung 4 man gani ka guma action na Fred. No? Although may nakita diri sa atong sining mga kauturan, amat-amat na nagapanglakaton, especially sa going sa dalan sa Lacson, ibang going man action na Fred sa area sa Capitol Road o kung sa may Capitol Lagoon. Kay Sabado nga adlaw ti amat-amat na sa pag-ehersisyo ginatangla tama ng kalangitan, subong nga kagahon ara gapakita na ang mga bituon kabay nga magapabili na siya na Fred nga matawhay ang panahon. So ang naglabay man kami kagina ni aksyon na ninyo aksyon na Fred, una namon na ginlantaw basi mangin available naman na karon sa imo nga menu action Fred, no? Ining manok subong bala action na Fred medyo nagtaas na gid, no? From 175 pesos per head. Class A chicken na ni siyang ginatawag nila action na Fred. Ang manok is 170 action na Fred. May aramon 175 sa mga choice cuts. Kaangay sining chicken legs, may ara diriyang chicken breast, kag mga thighs bala action na Fred, no? Ang kuha naman action na Fred, ang karne sang baka pabilin sa 320 kada kilo. So basi kursunada mo karon magkansi, ang kansi bones is 260 pesos ang kada kilo, while ang lalagaon gidya is 270, no? While ang unod sang baboy action na Fred, especially sa mga choice cuts man, mga pork belly, man ang spear ribs, yung presyo sini is 250 ang kada kilo. Ang observation sa patrol, nalakip na diri ang presyo sa merkado, ang ginadulong sa inyo sa sang vitamin D3 agud pakigbatuan ining viral infection. Amo ni ang bitamina nga nagasuporta sa imo lawas agud pakigbatuan man ang imo problema sa korason, diabetes, depression kag iban pa. Tandaan pirmi, life extension vitamin D3. Sa sining kag magpangapi, no? Sa antong
Aksyon ninyo, Bugina, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Kanami iplo pamahaw, no? Sabado. KBL bla, ng kadyos, baboy, kaglangka. Bakla mo sa batuan, paitan, istiwitis. Pero ang imo sini kadyos, inablang preska ya. Inanggin bulad mo katiga, dugay magumok, no? Kampyo na siya, ihigop sa bao. Tapos kilaw karabanos, bla? Kamati sibuyas, butangan mo gagmay nga uga balingon. Sos sa pagkanamit. Magtililipon ang pamilya karong nga adlaw, Sabado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Kay Arlene Cabrillos Morning, ga-monitor live sa Hacienda Guba, Purok Dulunan, Central Maao. Kay Richard Malayang, good morning man, dira sa Bangga Mayor sa Gagimit, Lacarruta City. Ba, si Star Mayo, Arisya, happy Friday. O sila to, Wibis pa lang. Nagamonitor sa USA, Minnesota. Muning da, kay Star Mayo. Kay Milili Uligo, tamyaw ya si Maylin Tadya sa Ibahay, Aklan, Banaya si Joseph Espirito Sr. Dira kay Judge Snap Diamante Gabugtaw nini. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO, kay Dr. Balinsa sa Binalbagan, good morning ha. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad garada, sang pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pari Ribias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador Benedicto, sa pamilya Agustin dira sa Kawayan, kay Marlon Kag Lagrimas Reyes. Marlon, good morning. Si classmate ko Iprin Pumpirada sa Merkado Sumag, ga-monitor na. Si Philip Bilyesa sang Murcia, good morning. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Dira kay paring Istoy Querido, abe, walking na aga pa para mapagsik ang lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
balita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Muning da kay Judy Dan, nagamonitor sa Texas. Taga Texas na, good morning. Sister Mayo niya snow day. Ba, gaulan yelo to sa Minnesota. Kay ang ilagayon dato Castillo, good morning. Happy birthday kay Maricon Castillo dira sa Libanon. Maricon, happy birthday, Ged. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Ano ang tikang sang panahon? Shearline, tail end sang frontal system, nag-aapekto sa eastern section sang northern Luzon. Of course, amihan ang nag-aapekto didto sa norte nga bahin sang Luzon. Ang Western Visayas, lakip na ang Bacolod City ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, totob kasarangan nga hangin, gikan aminan na sidlangan, pakadto na sidlangan, ang babatyagan sa Negros Island, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Na kulbaan lang kita sa report kung kaisa sang pag-asa nga sa bulan sa Nobyembre, posible asod-asod nga bagyo ang magasulod. Basi uruton niya sa Nobyembre, kag mataway ang Disyembre, aba, basta hindi lang tuman kabaskog, kay makakululba sa bulan sa Nobyembre. Remember, atong bagyong Yolanda, sos, porte nga halit, hasta subong iban wala pa makarecover. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Sos, siling ni Star Mayo niya, Aksyon Fred, himo talo-halo, halin sa hulog sang langit, nga yelo kag magpleta sa snow. Baka nami ba slide sa snow? Ano ay hanang batyagon ta? Sige, mamasar tada pilakadlaw. Kay subong ti purtigid pamigado. Mylene Tadya Morning, nagapamati kag badayon, nagatanaw halin sa quiet. Kamusta da ang pungsod sang Arabo? Si Toto Ryan Balues Antikira. Good morning, tamyaw ko lang. Antikira family,
dira sa Hacienda Conchita, Barangay Kamang-Kamang, kag Baluis Family sa Barangay Gituban, labi na gid sa kun bata nga si Toto Itan Rael Eliano Antiquira sang Barangay Robles, La Castellana. Kayo si Gruli Gayuna ba? Morning! Monitor lang kami di sa Isabela. Puerte ba? Paring Jose Grioli Gayuna, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito. No?
So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan,
diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance ng story, pambasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayog ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARD. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog mo. Sa anniversary sa ARD. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARD. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Dos kadlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 49 días na lang, gahabil-habil na ang tuig 2021. Saylo na kita sa tuig 2022. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Jimmy Latido Sr., good morning. Trupa Bonifacio. Bao si Runa Rihida Traba, morning ko na. Upodya Banaya kay Daddy Gines, morning man kay Tatay Tidi Rihida. Paring Tidi, good morning. Kay Utay Benedicto, Tamyaw Kuliog kay Kapitan Sergio Lebre, Joseph Kalingkag, Sitong Bukog, kag Joy Hurulan, sang Baras-Barasan, Barangay Manlokahok, Sipalay. Kay Hinida Ordonez, good morning. Si Toto Baloloto, arina, naga-monitor na. Kamusta ang COVID sa sining mga tinion? Uy, naglabot na sa 144,267 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas pagkatapos na dugangan sang 83 kahapon Biyernes. Sa bago nga kaso nakarikod ang Bacolod City sang 25, Negros Occidental 19, probinsya sang Iloilo 18, Capiz 11, Antique 5 lang, Iloilo City 4 lang ba nagdubo. Ang Gimarasgid isa lang 40, no? Nadugangan sang 582 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 134,179. Sa bag-o nga recovery, ang Negros Occidental may 315. Ang Iloilo Province may ara 183. Ang Bacolod may 84. Ang Western Visayas may 5 kabag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,636 kag 6,415 ang aktibo nga kaso sang Cagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Bangig-bangigan subong kay ginatunan natural ang pag-usar sang face shield depende na sa kay presidente
Rodrigo Duterte. Kaya kadamo nang nagapangabay nga kakasona ang pagsuksok sang face shield. Kaya mabugat na guro, may face mask ka na, may face shield ka pa. Ang ako niya punto, kundiin ang maayo, sundon talang. Kundiin ang mas makapayo para sa aton ikaayong lawas, sundon talang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Chopilo Espanola Jr., good morning. Nagamonitor siya sa Tagda Sontre sa Hinigaran. Aber, relax ka mo makadali, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Dire, doso dito, tandem, Sara Bongbong. Ang question na mo ni, sino ang magpaubos? Sino ang mag-slide down? Kay kung pamangkuton mo si Bongbong Marcos, ako nagpapili ko sa pagka-presidente. Wala na niya kung ano pang kos-kos balungos. Presidente yung padlaganan ko. Ilang taon ta kung ano ang desisyon ni Sara Duterte. Pilakadlaw ang nabili na lang. Kag matapos na ang substitusyon, pizza 13, subong 13, 14, 15, oy, 3 kaadlaw na lang. Ano ayan ang mangin desisyon sining pila naton kaginabantayan nga mga politiko. Ping lakson niya kag Soto, waswas na, ariglado na, galibot na gani sa iban nga mga bahin sang pungsod Pilipinas. Si Manny Pacquiao ginabantayan taman kung ano ang last minute nga arangkada ni Manny Pacquiao. Ang makaluluoy dire si Senador Ronald Bato. Daho kung ako kay Bato, withdraw na lang siya sang iya kandidatura. Galutaw man subong si Bongo, diin ibutang ang ialawas, diin siya mapuesto, sino ang iya mangin presidente. Kung kuwao na panaglitan na magbayluanay, Bongbong Sara, Sara Bongbong, diin ayon si Bongo. Amo ina ang dako nga palamangkutanon sa kasaysayan sa politika sa tuig 2022. May pilayan ka mga pagdisgustuhanay o kon ang tanan na ariglo na. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning. Nagamonitor siya sa Coco Eatery Maaw Public Market. Kay Domingo Minggoy Akuyan, good morning. Pa-shout out ko na sa pamilya Amirila kag pamilya Akuyan. O sige. Kay Sherwin Hugos, nagapamati si Morina Esconde Sarasya sa Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Lito Dayap, good morning man. Kay Jen Biligorio Camilo, good morning, nagamonitor sa Quiet. Taga-Quiet na good morning Kay Milili Uligo katamyaw sa Pinaginpinan, sila ni GC Caldo kag Ilya Tadia Caldo. Kay Lidime Gumban, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, nagamonitor siya sa Binalbagan. Kay Rot Antiquiña, good morning. Kay Madam Aping Aga Pagaluto sa iya karinderya, si Alex Puentes. Ari siya, good morning man kay Alex Puentes. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Nagamonitor sa Panglao, Bohol. Kay Ronnie Gordon, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. Si Imponer Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate. Mga ginikanan ang desisyon sa National IETF sa bulan sa Disyembre. Kamusta ang ila sini pamato desisyon sa kabataan bala? Paano makasulod sa mall? Kay man ti bulan sa Disyembre, ang kabataan niya gaayo gid na. Kay tatay it nanay, kay mama it papa, kay dade, kag mame, nga kung mahimo makalagaw-lagaw man. Maglantaw sa matahong nga mga pangdekorasyon sa dalagko nga mga mall kag iban nga mga lugar nga may ara bla matahom nga mga pangdekorasyon nga daw makagalanyat gid sa mata sa kabataan. So kung hindi ini matagaan desisyon daw kaluoy man sa kabataan nga daw hindi man makalagaw-lagaw, hindi makalantaw sa matahom nga mga talanawon sa bulan sa Disyembre. Pero kung daw delikado gid okay lang. Pero kung daw medyo nagkanay-kanay naman, kag kung may ara la mga restriksyon sa pagpagwa sa kabataan nga hindi daw naluoy man kita sa kabataan nga siga-siga ang mata nga daw maano na nga maglantaw man sa mga matahom nga talanawon sa mga mall. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Kung si Ronnie Gordon pa niya init pa sa kape ang eleksyon subong. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Imbong Campo ga monitor sa Maao. Kay Jigo Bal, happy birthday Tomas. Sa Ngasinda, sa lamang ka Barangay San Miguel, La Carlota. Sir Jig, Utay Benedicto ho, silinya Tamyaw Lihoga. Kay Nunoy Bacuado, sang Houston, Texas, USA. Kay Runa Antiquiña, muni Bacolod ko San Antonio Build kay Madam Aping, nagaluto sa para siya karinderya. Kay Olive Tababa, good morning. Dira kay Tanilio Jean, good morning. Tamyaw lang Bilasco, Tanilo kag Istokuning. Dira sa Barangay Mansablay, Isabela. Tamyaw ko lang lawas siya. Ika-28 nga kadlawan. Ba, si Tanilio Jane Subong, nagahiwat sang iya sini kaadlawan. Nagamonitor sa Santorini Village. Kay Marlene Diaz, good morning man. Sa Sumag, taga Sumag, good morning. Kay Nining Virginia Amirila, good morning sa Barangay Payaw. Si Cecil Franco from Coco
itiriman. Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog. Una action Fred, report gikan sa Bacolod City Police Office, ginmando na ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa iyang nga makapulisan nga dapat mabakuron ang ginatawag man nga Police Visibility Patrol sa aton nga mga call center diri sa may syudad sa Bacolod. Dapat aton kapulisan magbantay sa pagsulod kapagwa sang aton sini nga mga call center agent oras sa kakabihon kag oras sang kagahon. Ang panugyan man action Fred ni Martir sa pamilya sa mga call center agent nga nagaobra sa call center nga dapat may masugat gid sa ila agud malikawan nga mangin biktima sila sang mga kawatan. Magluwas sini may panugyan man si Martir action na Fred sa mga motorista bla nga nagadala motorsiklo oras sa kagabihon nga maghalo man bangod nga may mga grupo diri nga nagapapara sa mga motorsiklo sa imo nga pagdulog tayaan kagilaw sa armas lutang kag kawaton man ang imo sini ginadala nga motorsiklo. More on this, yari ang palayag ni Police Colonel Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ano ta naman niliwat na siguro sa mga call center agent na itong mga visibility patrols, no? Mga request mo sa port multiplier na mag-visibility dira para ma-prevent na president. Kag tiguro sir sa mga gabi nga nagapuli kinahanglan may masugat gibla sir sa ilaw. Yes, ang mag-action eri kay mabudlay nga ng police ko judge sheet pa ng duty ang call center kadamo na naan sa mga call center. So we will remind again our station commanders, no, para mga personnel nila para ma-deploy ang call center. Kag sa mga driver mo nato sa motor sir medyo extra nga halo kasi ang pagpangawat motor sir do nablang paparahan ka lang kagulpi ka lang tayaan bla. Yes, actually Eric, identified naman na natin, we will filing the charges, no? Kilala na natin. Dapat sila mismo sir ang publiko sir maging vigilante man hindi na pagsalig sa pulis naton bla. Yes, actually Eric, oo amo na kay hindi man tanan mabantayan na sa pulis ng but sige lang kay we will be ensuring visibility patrols para hindi naman ma-prevent tanan but ma-hinay-hinay ang occurrence ng mga theft and shoplifting. Action Fred, si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ining report
Report kay sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:10 kay Cyril good morning sa Sinda Salamangca La Carlota, kay Evelyn Pabusino good morning dira kay Rot Antiquiña morning sa Zamboanga di Norte sa Manukan sa Antiquiña family, kay Dodge Dalida good morning kapi-kapi ga monitora, kay Huma Lumina good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgan. Philippine Standard Time, las 5:14. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 1937. Una nga bula 19 kag 37. Second draw 15-13. Ikadua nga bula resulta 15 kag 13. Third draw 29-31. Ikatatlo nga bula 29-31. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita.
Sos, makakululba ang jackpot. 295,594. Sos, kung magdaog kas na ano ayhan, si Aksyon Heredo Tilios, kung makadaog sini, lipatan niya ni apelyido ya, bro. Ang kombinasyon 5, 15, 53, 23, 31, 49. Resulta sang 6, 5, 8, 5, 15, 53, 23, 31, kag 49. Saylo kita, 645 jackpot, 22,608,864. Kombinasyon in any order, 38, 6, 41, 35, 14, 29. Resulta sang 645, 38, 6, 41, 35, 14, kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Antonio Cervantes, good morning. Kay Art Tandoy, dira kay Martin Aliling, ara siya nag-aupod sa aton. Kay Milda Garcia Puentes, good morning. Dira sa Victoria, kuno, Barangay 21. Tamyaw ko lang ba na ko, gapasakit sa iya ulo. Nagpabaksin. Jonathan Puentes. Agi mo lang na. Kay Danilo Halikobaw, si Primo Dan Haliko, sang Minlo Village Space to Talisay. Primo, good morning. Dira kay Nathan Borromeo, morning. Nagamonitor sa Barangay Panakiyaw, Isabela. Happy listening lang. Tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiyaw, Sitio Solbod, Moises Padilla. Borromeo kag Hermohino family. Kay Dilyaliabe, monitor lang Charito Heights, Barangay Granada, taga Barangay Granada, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala ka mo, wala untat nga pag... Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton
Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan. Corona. Namo gid may kursunadas. Eleksyon na mo pamangkot niya ti pagkatapos ang nasyonal kag lokal nga eleksyon niya San-o iya ang iyasang barangay subong ya galutaw pa na Tugabang ginaduso nila nga ang barangay kag iski eleksyon sa 2024 pa depende na hulaton ta kon aprobahan ina sang Kongreso kag Senado kag nuunuan ni Presidente Rodrigo Duterte ti medyo gayuhom ang mga opisyal sang barangay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Dire kita, mga balita naton sa Bacolod City Hall. Upod kita kay Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Nagalaom si Congressman Greg Gasataya nga maprubahan na sa nga Kamara sa palabuton nga Lunes para sa third and final reading ang hagna ngayag induso nga nagatuyo sa pagpahamtang sa Mental Health Office sa mga state universities and colleges o kung issues sa palibot 10 sod. Suno kay Gasataya magluwas sa suportang ginhimo sa nga makopdanan sa manubo nga panalgan sa Kongreso. Nagpasiguro naman sang bulig si Senador Joel Villanueva nga iya pagasuportahan ang among kasuguan sa tion nga makalapot na sa bahin sang Senado. Dugang panigas sa taya sa tion nga mangin isa na kalayi ang among hagna. Ang masunod nga trabaho ang igatugyan na sa Commission on Higher Education o CONCHED. Nagapating kongresista nga pagpahamtang sa Mental Health Office sa mga issues ang isa kadakong nga bulig, hindi lamang sa mga estudyante nga nag-experience sa mental health issues, kundi lakip na sa mga manunudlo. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Bakay Imbong Jukampoda, good morning. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Philippine Standard Time, las 5:36 na. Dire kita, isa ka lalaki dakop sa buy-bust operation sang La Carlota PNP. Si Aksyon Brian Mordin, may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-action na Fred, dakop ining isa ka lalaki matapos ginpatikay ng drug buy-bust operation dira sa may sitio Carolina, Barangay Poblasyon 2, Syudad San La Carlota, tinalikdan nga gabi. Ang suspitsado ginkilala sa kay Juan Desamparado, 36 anyos, soltero pa ini kay nagapuyo sa amuman nga lugar. Ang suspitsado Action Fred ginakabig ni siya nga number 3 drug watch list ng kapulisan kay gini siya ga Kwanman street level individual na konpiskar siya sini nga puder ang 500 pesos nga drug buy-bust money, drug paraphernalia kag ang 40,800 pesos sa ginapatihan balor sang shabu nga nakuha sa iya. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Elizabeth Malata Gamala, good morning. Elizabeth, good morning. Kay Cathy Beer, kay Eddie Laos, kag Nanay Isabel sa Victorias, naga-monitor man. Kay Michelle Sayo Gimiroy, kay Elvira Hilogo, watching from Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning lang. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani Agbayani. Resback sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na, Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:43 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, tagsubong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time si Impuling Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa custodial facility sa police station number 5 ining 22 anyos matapos nadakpan sa bypass operation kagabi sa barangay 28 diri sa siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan ginkilala kay Sharina Villa 4, 22 anyos kaga nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, si Villa 4 Action Fred ang akto nga nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulis na nagpakuno-kuno posture buyer. Now na-recover diri sa iya ining 8 ka plastic sachet sang suspected shabu nga may standard drug price nga 41,000 pesos. Samtang sa station number 4 ginaresto man ining si Richard Montoya, 48 anyos, residente sa Purok Pedring, Barangay Estefania. Now, sunod diri kay Police Major Richie Gohe, ining si Montoya ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa 3 ka mga kaso Action of Fred, Section 5, Section 11, kag ang Section 12 sang RA 9165 mo siya ang paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga subong man ang paghupot sang drug paraphernalia.
Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Hanilen Rialda, good morning. Kay Nimisha Roque Sang, Barangay Tangob. Kay Milone Calvas, good morning. Kay Milvin Piñapel, siya. Si Aida Alunan, good morning. Kay Brother Rinaldo Alunan, ga-monitor man dire sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Ba, Sister Mayo. Kay Ray Barayuga sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon. Kay Annalyn Abanto Bilanggoy, good morning sa Barangay Carulan, Kabangkalan City. Balikan ko kamo pagkatapos ini. sandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginagang pilihan Padayon Aksyon radyo And the time, las 5:54.
Muning lang na kay Lolita Pabila. Tamyaw lang Pabila family. Naga-monitor subong kag naga-pangapi. May pila ka mga pulo pamangkuton sa pila naton ka mga kauturan kon san o mahibalaan ang kompleto nga listahan sa mga politiko lokal kag nasyonal. Suno sa COMELEC sini nga mga sinimana. Posible Disyembre pagwaon ang tanan nga listahan sang mga kandidato nga pwede makapadalagan sa tuig 2022 minus nuisance nga mga kandidato. Ambot silingon, ang tanan nga mga hindi pwede kakason sa listahan. Agod nga ang listahan tinlo pagwa sa mga kandidato. Ang malain, kung maaprubahan nga ang nuisance candidate tagaan pinalidad na mapusinmil to pagkatapos hindi na pwede makapapili sa duwa ka asod-asod nga pinilihay. Amo nang masakit kung maaprubahan. So hulaton ta, ang limpyo na nga listahan sang COMELEC. Siling ni James Jimenez, pagwaon nila ang listahan para sa benepisyo man sang mga kandidato kung bala ini sila pwede o kung hindi o kung mga nuisance candidate sa palaabuton nga 2022. Amo na siling naton, hindi tabala pagkutaw-kutawon ang eleksyon. Nga bisan sinulang, pwede makapadulong sa COMELEC kag magpapili, labi na gid sa nasyonal nga level. Hindi man pwede nga kung hindi ka makasarang aprobahan ka sa COMELEC kay tuod nga may pila ka mga ginadumili ang COMELEC bangod sa pandemya, pero siling ni Presidente Rodrigo Duterte halug-halugan. So, pwede sir, makaara meeting di abanse, tipon-tipon, basta social distancing lang. Medyo pangabay ginaya ni Presidente Rodrigo Duterte nga medyo hindi tama kay strikto, halug-halugan lang ang kampanya sang mga kandidato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,